Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Aksyon Radio Philippines, Star Time las 9:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Standby, Section at Patrol, magasunod sa dili, ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati, Region 1, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 13 minutos karon nga adlaw Martes, petsa 7, sa gihapon bulan sa Abril, nagapabilin sa tuig 2020, Martes Santo kita karon nga adlaw.
Sa Martes na mga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sini nga pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report. Blotter entry. Record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sini kapulisan. Central, Southern, kag Northern Negros. Ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabiyon ang aton sini nga patrol 2 Cruiser Patrol. Kay na para kalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod, aton naman liwat nga bantayan, aton naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Aras si Action Jan Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, Action Nino Bogina. Aton mga pagbantay sa mga update pinakaulihiman nga mga balita sa national, international, ang aton tutok sa gihapon COVID-19. Dalo nina nga mga update kung may mga breaking news kag flash report sa aton News Center Action and Defensor. Back to back kay Action Eden Abuso. Sa Martes Santo nato sa nga pagpangalagad liwat man nga mangin kabuylog nato ng puwersa sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri aton IT expert Sir Elway Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang batang suay sa kinandan ang inyo siniragad. Ang inyo siningang kurman Action at Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras 10 minutos nga pagpangalagab inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang unang kabahay sa ato sa pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig inilimpyo, nagabulig pamakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Isa sa mga sikreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano pa na ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sa nagkalaing nga balatian? Ang kakulang sang vitamins kag minerals. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, ano pa? Calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. More on this, ano pagit ang dugang benepisyo nga mahatag sang Evergreen Herbal Capsule? Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa bisan di ilang nga butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magtumar na sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Una naman sa ato sila pagpalagad, i-check na ato sila patrol to, ato sila Crosswind Patrol, Martes Santo nga presentation, ibaloon ta naman ang sitwasyon sa Metro Bacolod, sa liwat kapag libot-libot ni Aksyon ninyo, kag Aksyon Jan. Pagkadto kita diri sa station,
maglabay ka sa dalan, simundo ka gahon lang, no? Daw ka mag-uhan ka ba lang labay sa dalan nga daw ay kagit sang makitaan nga sa lakyan nga kung kaysa may mga best nga way kagit masungata. Daw na kuan ka bala, daw na mag-uhan ka, no? Sang dalan. Daw amat-amat gid man naga-reduce ang apprehension sang aton nga makapulisan sa mga violators sang curfew kag enhanced community quarantine, which is a good indication para sa aton nga kapulisan nga ti way punaw steady pulse, umulat umaraw, nandyan pa rin ang aton nga mga frontliners nga mga miyembro sang Philippine National Police and other frontliners nga nagabulig assist sa aton kapulisan. Amo ni sila makabig naton nga mga hero sa tion sang krisis katulad sang COVID-19. Ginataya nilang ila kagalingon, ginataya nilang ila sining nga kabuhi lamang nga maproteksyonan ang aton pumuluyo. Kay ti ang panindugan sang Philippine National Police to serve and to protect. Sa amo ni nga krisis, ginaprotektahan ang aton pumuluyo nga hindi madutlan or hindi matapikan sang COVID-19, which is ang aton nga mga frontliners, miyembro sang PNP, at way man sila kabilinggan taya kabuhi nila. Pero pasalamat kita kay sa pila ka mga ginapatigayon nga pag-examine sa aton nga PNP Health Service. Though so far so good, way kita sang may nahibaluan or may na-monitor nga may mga miyembro sang frontliners kay miyembro sang PNP nga may mga indikasyon nga may ara COVID-19, no? So kabay pa nga hasta matapos ning aton nga pag-away sining virus, hopefully way lang sang aton nga mga frontliners, even sa aton nga PNP nga mangin biktima. Kasi kung biktima sila, ang makaluluoy una bes ang ila kaugalingon, ikaduwati pamilya nila. Amo na kuisa hindi man paiway sa kaayo mo kuisa sa parehas mo sa mga nagalabay da sa mga check-up operation center naton. O sa ti kabati pa sa mga manamit-namit nga nga pag uliga, pagpakamalaot, pagbuyayaw ang aton nga mga frontliners. Sila niya makabig naton nga hero sa tion sa sining krisis nga ginatubang naton ang COVID-19. Kung may dapat pasidunggan, kung may dapat tagaan insentibo, ang gobyerno, amo ni sila ang aton nga mga frontliners. Congratulations for job well done. Ang aton nga pagpangamuyo, ginaupod naton para sa aton nga mga frontliners nga nagapulaw bugtaw, nagasulay sa init, lamang maprotektahan ang aton pumuluyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. I-check na ko sa report sa ato sa Liga Patrol with Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon John Diaz sa Patrol 2. John, may gabi, please come in. Maayong gabi sa kag sa tataran nga mga ka-aksyon ang patokronti ari kami diri sa may area sa nga barangay Montevista na liguro nga sakop no. May nagabantay man diri karon nga gabi
Kita rin nato ng surek, naka-plastar man sila sa talent outpost nila. Oo. No, may mga naka-plastar man rin. Abi sa iba nga, ito mga aksyon, pati mga sulod laundering area, ginapang check na naton. Okay. Kabalokati ka naman, yung mas inisyatibo sa iba ng surek ng mga purok bala. Kahit sila mismo naka-plastar, abi sa mga iskinita, dala nga bawal ang ginatawag na pangayaw. No, hindi pwede kasunod ang pangayaw, surek. Correct. Di ba lagi nila ginapasugtan, kahit kung once pasugtan na nila, delikado man para sa ila man mismo nga part, no? Okay. Ay man kahit sila man mismo nag-regulate sa mga nagasulod o kung nagasulod sa ilang area. Oo. At least ma-make sure nila surek nga wala sa may mga payaw nga magkasulod, no? Sabi nga, pero tayo naman ibigay alam bihong, kaligwa na sa itong mga dala noon, sa total mo kina, daw kagahon lang ang sunarek, kagano lang, wala sa may nagabiyahe, pero kasanag sa aton nga kalangitan, kanami sa aton nga palibot, kanang mga nagabi, tao, kaya gini mong galing, kaya hopefully sa aton nga mga kagson, cooperate na nga, pila naman lang gurong ka mga sinimana or simano or natlaw, possible hopefully, no, nga matapos-tapos sa gidman ini, and we can all enjoy. Ano naman, yung ulat ng tanan nga, iba lang yung padugin na sindutan na ng bulit nila nga magkalagaw kung nila tiil bla. Oo. So, gusto rin si iba ni magka-banding-banding, wala. Anyway, may ito ko kagabi, aton nga ginmuno doon nag-epektibo, mato kagabi sa mga ritarinta, ito bla. Oo. Aton lang wala mato kisa ganito nga galiba, ba ni makahalalit. Dulot mo sa gali, ano? Oo. Amo rin siling misya malambala to aton uno doon pinagtoktokin man gurok sa rekwati sa mga ritarinta. Pero anyway, kugid man nga bulik, iti damo dandi sa makulod ak surek nga nagamaligya pala mga nagarenta. Gani Siya, man. may ginapatamyaw sa aksurinyo. Sino na aksurinyo? Sino Nerne? Si Nerne. Kung nag-monitor, kung nga aksurek. Sino dyan? Nerne ngala niya. Oo. Si Pirot. Si Pirot? Sino Si naman? Pirot na dalong na. Ha? Gat-text ako na mong nag-monitor sa aksurek. Okay. Okay, di ba? Ito na baligya. Dalong na kay Bawal naman daw yung magbaligya. Tiga, ano na lang ni sila? Mati-mati na lang mag-text-text na lang kung nag-monitor. Karoon niya gabi, ari kita diri sa may area sang Barangay Villamonte. Okay. Dati nato, nung iban rin nga mga tanod, naka-on duty, post-gyapon. Karoon man nga kagabi yun nagsurek. Na may mga mga kapulisan nato, naka-plastar man sa gyapon. Karoon nga gabi nagsurek, no? Damo ko din nagalambiyong man, damo ko din on duty. Diyan? Sa mga pulis na to. Hindi may mga ano na yung bukas nga baligya, ano? Dyan? Ha? Full moon sumong? Full moon, check ko ba, hindi kita o dito sa kong area. Kung full moon, ninyo, ano na? Full moon, kung ako sunarek. Amano ko nga sana, kiti full moon nga daan. May galibot pa na ano di iban sa may Villamonte area, may naglakad-lakad pa rin nga iban. Duwa ka babae, yan ang naglalagaw pa rin nga duwa. Hindi naman kato, basi opisyalis lang. Nadamo pa may nagalakad-lakad, pero pila na gidman kabilog, amunit siya ng oras. Curfew na gidman gali, ano? Curfew na gidman tutuloy, kahit 30 minutes. Matcheck mo ba dyan ang bulan? Kaya doon nag-super pink ko ng bulan? Super pink? Oo, ang bulan. Check ba? Ay, kuno abe? Lili Ano abi. puti? Puti, kuno abe. Puti guro kalimutaw ya. Ayo di purma. Lang tawabi kayo daw pink ko ng color sa linya Action Dore. Lalo na nilinglingan niya. Action Dore, ano ba si Mako? Pink ko no ang moon. Be? Oo. Why yellow moon? Yellow. Yeah, white. Basi ba kalong bugtaw Dore daw? Ayo di purma. Bakong bugtaw. Sa bugbasi bagong bugtaw na. Basi bakong bugtaw si Dorel. Amo na ba good morning? Morning. Good morning, Dorel. Morning, Action Dore. Aga pa ni. Ano ba oras wala ko bugtaw sa guro basi wala lang ka tingala matang ako na ng color no. Yan eh. Ano siya na karon sa aton nga mga kagson ari kita area sang police station number 4 like what a wide ring aton nga mga kapulisan iba nga patrolya gid man karon nga gabi no may ginapang check sila nga area sa assignment nila sa area nga nasa kupa nila no sa paliw sa surad
di ka to check rin Burgos, no? Sa area sa Burgos Public Market. Oo. Kapag ka paglabay natin tina, templado, parang kapanghimos, so ito yan sa may Burgos, gid mismo. Okay. No? Templado, pa nagpanghimos, so ito yaton ng mga ka-aksyon, especially ba nagkabaligya, dara sa may Merkado Publika, gid mismo, action direct. Okay. Even diri sa area sa may Hilado, no? Sa Hilado, along action direct, along Oo. Hilado area. Karon nga dito lagi naman sila agutay na lang man nagrabay mga pribado ang sila kaya posible ni mga dulodulong na magid lang ini. Wala ba? So tawag ka palumbahan na ipadre nga mga salakyan yo. Aga padayaw ng iba kaya binila ligwang dalan bla ka apos ka magpadlagan. May duha ka salakyan no. Ang kulbagol bagol pinumusot daw. Gani wala tuod nga gano balay man ning gadgad nila man. Oo. Maliko sila gani nagsipak sila do. May nagsipak lang do. Nagbuhat si Pak ng duha ka mga salakyan nga motokinak strict nga pinalumbaan na ilang dito sa may circumferential road lapotre sa may Burgos Lopez Faina no. Do guwata dito ghost tipin plibot sa syudad kito gyud tao plibot karo nga gabi oh. Wag mo kita galaka to galakita mo no. Oo, lakad lang gini may mga ari din nagatambay. Mga gwardiya na nga galing no. Gwardiya. Oh, gwardiya sila na lang magigimansing istoryahan. Gwardiya. Storya ko sa mga nagihan nila eh. No, so yagro tanan ni guro nga mga wala nila doon, wala na istorya sa una pang istorya nila karon gabi mo. May mga pulis mo din na assign sa may diri sila blo, arin sila. Mga amigo, diri lang mga pulis diri guro ay. May mga assign pag direct sa area sa Burgos sila do nga mga pulis. Palibot sang Burgos Public Market, may nagin man tao. Pero may ari diri sa may tricycad nga may gatulog, bay daton gatulog sa tricycad may gatulog pa din tricycad yo. Wala na sa karon ni Barangay 18 nga lapit nga area Barangay Kapitan Madalintigas. Tulog? Tulog sa may tricycad guro niya basi diri sa guro tulog actually. Sa katulog ba nagagatulog siya? Actually ko ba siguro diri sa guro ka tiner bla. May siguro iba nga istaran ni guro iya. Dani man. Basi ang iya ko nga silbi nga bala mo na tricycle kung ginabiyahe ya? Posible no? Basi amo na iblang serve niya nga balay. Ang gwapo ko nga kilala, may gwapo ko nga nakilala, nga nag-standby doon ka mga ulit ko. Mano siya? May kami. Musta? Hindi na ako malagaw. Sige lang ko lago, kamo gani ka standby. Sino na? Balikan ta si action dyan kay may nasiplatan siya nga kilala yak no? Nga tambay ka lagon, masimagyan sa bala kwan? Abta sa kopyo, dugo-dugo, alas 10 na action dyan? Gaano ko diway ko. Taway lang de. Taway? Ang ganda kung may hindi mo, palayo lang. Tawagan mo kung hindi may hindi mo? Oo. Amo nang mayo da. Pinag-brail sa ako. Dati yung pagkaon niyo, okay lang? Ate, okay din. Ikaw mo na Police ang station number 2. Sino na? Police ang station number 2 sa direct. Sino? Sila sa to ang mga intelligence si Pubs Pubs man basta intelligence sa station number 2 nga gin-augment na sa direct na sa ato naman nga mga kapulisan sa mga nakailain nga mga checkpoint adi nga ginapatigayon sa sunod sang Bacolod Action Eric. Karon nga gabi diri sa area sang Ilado kun ato diri makitaan kali limpyo sang dalan wa gid may mga salakyan nga nagalabay karon nga gabi except na ginamang sang di naga-construct sang gasolinahan diri may ari pa din nagingagaw. Pero mayroon doon rin sa mga motorista baka kung may harap naganda nga nagabiyahe labay siya sa circumferential inainay na sila kay gina-construct na ng tubang sang high street pala. May mga nagatrabaho da karon gabi nagakot-kot kay nagabutang sang tamburong ti ginay nga gaw maniguro nila para antes mag ikaw sa Webes or Biyernes makapulo paway na man sila kag wala na sila sa dapat nga trabahoon action Eric. Ano mo nang pinakuli nato diri obserbasyon sa palibot sa Surad sa Bacol karon kagabi igwa mga kansula. Pawhay ang palibot sa Surad alos ato ginsek ang mga kapulisan. Wala sila minadakpan nga naglapas na sa curfew. Very good. Wala lagi sa lakpan ng Surad ang station na buhi. Makasili kita indikasyon nga ang tangro na amat-amat lagi mga group educate na no? Ito yung tingnan sa mga pulis nag-improve man ang ilang strategy. Sulod na ginila yung surrect ang mga balay, mga iskinita, bla? Okay. Ang mga dalan-dalan sa tagsak ang mga barangay. Ginapang sulod na nila kahit kung remind lang rekorida, hindi lang madala. So, for the past few days,
kita nato mga pulis ginag-exert effort nga isa-isahon ang tagsa ka may sinita kay balo. Kung hindi man ka makatinay susunod sa inyo puloyan, ara lang magturahan, okay lang na. Gani? Basta hindi lang maglagaw. No? Mo man ito gina-remind sa police sa Surerek para safe kag suksok gate sa ito ang face mask. Kung may laksan man, ti idadalon gate ang home quarantine pass. Kaya mayon ni wala record ang Station 7, 0. Ang Station 8, 0 man ang Surerek. Station 10, why man to nagatinera sila itong hawla aging plastar. Ang station number 1 do wala man nagsurik na isa. Dati ang 9 wala man. Except ng itong sa lawayon itong amay to nga ginimusdan niya yung manak ang sulerek. Amo na lang itong pilang mga usunod sa social facility sa police station number 9. So, paano na sa sitwasyon natin sa palibot sa sarad sa mga karangin na mga gabi, mga kasuntandaan nga isa sa marasot sa pagtugas sa balatian sa lawas sa mga paguyong ko ng pagrubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa aton lawas amo ang may dako nga papel sa pagguba sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa aton lawas especially mga kasun. Ang ason mismo nga tinae dako gid ang problema sini sa ulihi. So dapat ato nimo tinluan ang aton kolon mga kasun pagi naman sa pagagtumar of course ang super fiber kaya super fiber mo sa ginakonsiderar nga pinakamadasig nga nagapanido sa aton na ang kolon the fast acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa ang kasun magbakana sa super fiber mahimo mismo mabakal kaya naman nga clinic ada naman sa life extension nga clinic na hamtang sa JR7 dito pa ginamang sa DHL di naman sa dalan na tuwa dalan galo kag Burus Lacson sa sang Bacolod. Rekta sa Bacolod tagibot sa Bacolod Action Chandia sunod sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Ginaksyon Jan Diaz sa Third Habit Observation Report sa ato sa Patrol 2 Crossroad Patrol sitwasyon sa Metro Bacolod at daw ay nagid sang makitaan nga tao nga paglakaton sa dalan na muni oras. Kung si paring Roger Montalvo pa niya ti stay at home. Stay at home ko no sikad ya home. Kung kita ni aksyon dyan nga trasikad ga parking sa ikadalan nga kakatulog ng driver. Kabay pa nga wala na sa may matakpan nga magbayular sa curfew kag enhanced community quarantine kiti. Ang sentensya mo da irikta kagid sa mga lugar sa din designate sa mga tagsa ka police station nga saran dira makabutang sila sang mga persona nga nagviolate sa curfew kag sa SCQ. Pagkabay pa ha nga hindi na ni mag sige-sige pang dinagpanay sa totoo lang ya ang kampanya sang pulis naton hindi kasiling tani nga magpanakop mong magsaway lang tani kani kiti bisaran mo ko sa kasaway may batinggilan gid may tiga bagol gid nga hindi pala kabalo magsunod sang simple lang instruction no naman ko sa ato ka pulisan mapilitan nga magbitbit sa inyo pakadto sila sini nga mga presinto para nga tagaan kamo penalidad sa mga pasaway kag wala nagasunod sa instruction sa aton gobyerno. Balikan na si Action Jan Diaz sa kompleto nga detalye sa natipon niya sini nga mga police lines. Observation report ni Action Jan Diaz kinadalo sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto niyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ilikalidad nga mga medical doctors katuin nyo lang pamasya rin nyo lang Danan Lacson GA Esteban Building ara direktor ng opisina sang Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors damo sa balatian nga dala damo sa balatian nga napaayo amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya produkto sa Life Extension
Mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros, Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa extension, pwede ka mo ka text, ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa inedikalidad nga mga medical doctors, pati na produkto nga vitamin D3, kadto iya, pamasari. Dahil ang laksom, GA Esteban Milling, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:43 na. Sinigalain sa atos mga check tara ang mga asod-asod na nga ma-report na gikan sa atos nga mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon na Nonoy de la Cruz. Standby sa report ni Aksyon Percival Villamor. Unang ta report live gikan sa Northern Negros. Ang pagbantay man ni Aksyon Roger Gutib sa mga biktima kag mga pasaway man to nga kadisnon nga way man nga nagasunod sa patakaran sa syudad sang Cadiz. Ang police report ng si Roger Gutib, di ba tarutaway kung isang Cadiz PNP mo? Huwag yung mga sa mga dlagko nga aksidente. That's why ang tutok sa balita ni Aksyon Roger Gutib, ara kung kaisa sa COVID-19. Ibalon ta pinakalitas nga report, live from where the action sa syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Yari si Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jer, good evening. Jer, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa ito mga ka-aksyon sa ito sila nga pagdadulong man sa mga balita diri pangitabo sa sirada sa nga Cadiz Aksyon Eric. Panayin sa gyapon ang pagbantay man sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz may katalan sa sining curfew for COVID do pagbantay sining ginapatigayon SQ. Sa gyapon diri sa siyudad sa Cadiz may mga nagkaranakpan kagabi mga 7 ka mga persona to na wala kauntat sa gyapon. Ang pagpakaway sa pinanaton ka mga kauturan. Gani? Daw nakasaho lagi sila nga magpasaway at talaga malapit na rin matapos ang ECQ. Oo. Dati kamay pa nga wala na inis ang extension pa. Ba, kabay pa. So, amura ang aton diri nga ginalantaw aksyon ni Rek daw kadamo yapon talaga pinasaway sa syudad sa Cadiz. Actually, lantaw na aton diri sa data bala nga nagkalarakpan. May katalan sa sining pagkampanya sa kapulisan. As of kahapon April 6 nga data. Okay. Sang wala pa yung implementar ang ECQ, may mga kada-implementar ng curfew sa palibot sa syudad. Tungod sa una nga pagpagwa sang executive order sa nga mayor, may mga 219 nga mga nakalalakpan sa curfew. May ara nga saway nga gathering nga hindi pwede, isa. May ara man nga mga social distancing 20. Okay. Sa iban pa mga violation, ini ang unauthorized person nga sa diin outside sang resident. Okay. Mga 12 ang ginpagdakop. Ang ginaprehet naman intercept sa mga vehicle. Siyam. Okay. Ini mga ginpagdakop sa pag-implement na sa itong March 30 nga ECQ. Okay. Hasta kahapon nga data nadakpan sa curfew is 90. Sabay total tanan nga 309 sa curfew. Okay. As of kahapon, sabay pa nga sininga gabi, wala na lang. Kabay pa? Kabay pa, no? Yung pasaway, ang mga masses gathering naman sa mga simbahan, ang nadakpan to, 12 at tumalang isa ka simbahan diri nga
bisan pa nga ginwarningan na Oo. nga ginadumili pero nagsige Japon so gindakop to 12 gito ka mga persona pero dala man to sila sa police station Oo. agod nga atagan lagid sang nagakaigo nga instruction o kon dugang pagidla nga pagchindi. Ang social distancing na lakpan man ang 13 ka mga persona sa pila man sa wayon ano mo karon kay pagbalik sang patrol ara man Japon gidakop na lang gid pero kwan mo lang gid tipon ka gabuman ginambalan mo lang sila dayon so kano ka importante ang social distancing. Okay. Ang authorized person outside the residence may nanakpan nga 17 kag ang nanakpan na intercept nga mga vehicle naman Okay. nga nagwa natin wala sang pass kag mga 25 ka unit kag ang number of person naman nga gin-denied nga wala inaya gipasulod sa syudad sa Calices 12. Okay. So kung tanaw naton diri ang kabilugan naman sa mass gathering 13 ang mga nagkalanakpan sa social distancing 33 mga unauthorized person outside sa residence 29, ang mga na-intercept nga vehicle 34, kag ang number of person nga gidenied sa syudad sa Cadiz during sa ECQ, 12 tanan as of kahapon action erecta. So nagapala Japon nga COVID-free ang syudad sa Cadiz wala sang PUI kag sabay sa PUM mga sobra 500 to mga 534 na lang mga nabilin kag posible nga reactionary kang nabuhina naman tungkol kay natapos na ang ila sininga 14 day quarantine. Okay. Ang update naton nga tong PUI nga sa uli 66 anyos nga gindeclare dito sa Teresita Lopez Alandone Provincial Hospital nga napatay kadtong tinarikdan nga Sabado nagwa na ang iya sini nga result sa swab test sa negative. Negative. Pero ato nga napatay gin toxineric gin cremate na to. Tungod iti amugid man na ang dapat kag ang patakaran. May bag-o nga executive order diri si Mayor Salvador Bading Escalante ipagwa ini naman ang may kantanan sa nabilin bala nga quarantine period or base kung maka-extension pa. Executive Order number 016-2020 nga nagamanto na nga may mga schedule ang pagwa na sa mga tao. No? Busilingon nga ang enhanced community quarantine daw gin-strengthen inisubong sa syudad sa Cadiz sa America na hindi na makapataka ang kada barangay sa 22 ka barangay sa pagbuha kundi may mga schedule na para sa ila. Okay. So, ang iban siguro sa mga tune in man sa aton, particular post man aton ini sa Facebook. Ang advance na itong information directly buwas pa niya ang implementation ka bago lang pero effective niya April 7. Okay. Monday, Thursday, kag Sunday, Barangay Tinampaan, Barangay Magsaysay, Barangay Jerusalem, Barangay Cabahog, Barangay Begostilo, Barangay Celestina Vilasin. Amo lamang ina ang anom ka mga barangay ang kinanglan makita nga ara sa merkado nga nagabakal sa ila mga kinanglanon. Okay. Sa Lunes, Martes kag Biyernes naman, Barangay Daga, Barangay Andres Bonifacio, Barangay Burgos, Barangay Sicaba, Barangay Calisbio, Barangay Luna, Barangay Mabini, Barangay Kaduaan. Nilamang ang 8 ka mga barangay ang gina-allowed nga makita sa merkado. Kung may aranda nga mga taga iban nga barangay at pwede sila arestuhon kaya hindi sila allowed nga magpangumpra. Sa Merkules, Sabado kag sa Martes, Merkules kag Sabado naman ang barangay Tiglawigan, Zone 1, Zone 3, Zone 5, ang barangay Bangkirawan, Zone 2, Zone 4 kag Zone 6. Amo na may mga schedule action erect nga kung nataw na ito 3 times a week. Okay. Ang magpangumpra pero hindi na sila nga kung sino lang ang barangay. May na-designate na nga mga barangay na amo lamang ang pangumpra action ereka. Now, sa pusa na to nga
nga balita gin deny ni Kagawad Heidi Saldivia ang aligasyon sa isa ka asindero sa bahin sang Hacienda Carbuza Caburza sa Purok Skylock sa Barangay Magsaysay, Ciudad San Cadiz ang pagparecord kini ni Mr. Romeo Gaurana II nga sulo sa iya sa tong tinarigdan nga pizza 3 sa bulan sang Marso ang counter truck sa Barangay Magsaysay ang mag-deliver kung tani sang mga relief goods sa sining Purok. Pero ang ila sining gate sa sina nga asyenda nga sa din dira maggalabay kay private properties pero may mga kamo nga mga pumuluyo sa sulod nga dapat madulungan sinisang among mga relief goods. So wala ini sila nagsulod ang kanter kagin patawag lamang ang mga tawo nga naglakat sang 2 ka kilometro. Okay. Kag ang mga relief goods sila ini nga bilin lang sa may puno sa Jimelina mo rin pagpa-record abi kining tagihan sa Hacienda di kay basi kuno kung mabasulan man siya ngati wala makasulod ang mga salakyan nga kasumagay kung ano man ang mga conflict dira kaya nabutang dito sa record is land dispute kuno sa mga lamis wala kang subong man sinisang gawrana ang mga pumuluyo ito yung patikadamo sa sulod nga nag-start sa mga senda nga dapat makangko sa relief goods doon naglakat pa 2 ka kilometro. Suno sa kay Heidi Saldivia kay napahayag pa dire nga si mismo si Kagawad Heidi Saldivia mo sira sang gate nga gipicturan niya nga gipagwaya nga sirado amo na nga wala sila makasulod. Pero suno sa kay Kagawad Heidi Saldivia sa aton sila nga interview. Sa Persacon, hindi inaiyan ng koot na ako bigyan nagsaka. March 31, 2020, pag-deliver namon sa relief goods to Purok Campo Negro, nasabihin, ang mga dalan din siratan sang pamilya Gaurana, kasi butangan nila pang no trespassing private property. Nagabay si Harry Lamis, ang among mga barangay captain, na hindi lang good magsulod. Tumod ang advice sa iya sa abogado, amo ina iya nga hindi lang good kuno magsulod ang salakyan sang barangay sira sa amo na Purok. So, may mga gali conflict na kagaminado man sila. Pero sa sunod pa sa kay Kagawad Heidi Saldivia nga kung tani, kung may aragid man nga conflict sila, dapat hindi madalahig man nila mga tao. Kagamo man ang ginalipinsan sa tumagin si Romeo Gaurana, basta pa si Magnan siya, nga wala din pasulod, pero sulod sa iya widely open ang gate, kag pwede sila yan makasulod. Anyway, ilan na ang ato, Okay, balik natin sa aksyon Roger Gutib, live report ini sa Ciudad San Cadiz sa mga update tira sa sining COVID-19 plus sining mga problema nga nag-gwa sa Cadiz nga gina-troubleshoot sa atong sining mga official. Aksyon Roger, please come back. Yes, amo action Eric no nga suno sa iya nga ato yang gipagbilin dito nga mga relief goods sa bahay puro sa Jimelina tungod kay nakita man nila mga tao kay iban naulihi kay nagapakanto naman kasi pwede na makuha kay ang iba nagasilugatanay man nga ara man no nga pwede ba kagabilinan na dito sa barangay Tanod nga mag-attender action Eric. So parte mo malana kasi ang pagbablatter dire daw ka questionable pa balang at sa subong wala di man dapat kaya saan kung ano tali nga pag-faction o kung sila sa pagwatak-watak mo dapat mag-isa kita magbinuligay bangon sining crisis ka nagkakatabo karon action Erika. Dapat nga ito matulong nga report, mga balita, mga informasyon direkta ng Ciudad San Cadiz sa ito mga pagtutok sa Japon sa sining siyam katlaw karon na ECQ kapag pagkhindi ma-extend. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib ng report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol!
Salamat kirak sa Radyo Ligutib 3 live report gikan sa Minor Negros ato sa nakati sa PNP Connection. A report ni aksyon na Radyo Ligutib ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap himo ini sa certified organic ingredients. Wala sang preservatives, wala sa artificial colorings, kag wala sa artificial nga baho. 100% organic kag natural mangosteen extract kag manggaranon sa powerful antioxidant. Ang high antioxidant sang mangosteen ang mayara sang santon compounds nga makatap na sang cell damage. Gani magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyo pamamalaklon ayaw magkalipat. Lista ha, para ayaw ka malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. May gabi nila kay Kagawad Carlos Panoy Anhaw. Yara sa barangay Masilingan nagkatutok sa aton sa pagpangalagad diri sa Action Night Patrol Program man si Watski kay Trujillo. Siling niya ang ayan kagid sang t-shirt mo ba. Salamat gid kay Madam Watski kay Trujillo. Kag giratam yata man dira sang happy listening sa mga taga La Carlota at taga Villamonte. Amiga ko da si Rose ano naman Hamayvey, France. Nagatagi na sang food pack sa mga frontliner nga pareho ko. Ayos. Bayaw ko ang kapitan sa barangay 55 El Reposo, Tacloban City, si Cap Richard Estrada. Ang panamyaw halin na kay Kwan, kay Jinky Dagia Montilibano Mirais. Gapa urok-urok man, no? Si Carlo Boom Oberas Tabi Franca. Araman nagapaurok-urok. Mr. and Mrs. Raymond Alracon Sacal Jr. Dara sa Purok Santol sa barangay Mandalaga nagapaurok-urok gid sa atong sining pangalagad diri sa Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi siya kuno maka paurok-urok. Tamya ko lang dira ang amay ko sa Silita Alihis. Salamat panyapunta. Salamat gid kay Kempi Boyko Pati Gayon. Na nagapaurok-urok man sa atong sining pangalagad sa kay Madam Nelda C. Guansi. Bautiara sa gapaurok-urok gido. Pamati sa Action Night Patrol. Amo man si Kwan, si Toto Arnel Binares Sr. kag Toto Arnel Binares Jr. Huwag man untat ka monitor sa ato. No? Maman si Malisa S. Magbanwa kag si Toto Reynaldo Fodiruso, si kumari ko Jennifer Dislatida. Mayo lang nga pagpaurok-urok ha. Pamati na sa Action Night Patrol Program. Si Imay Encarnado ara kaparok-urok upod sila ni Gerald Babaw. Parami na sila, no? Na nag-monitor sa aton. Kada gabi diri sa Action Night Patrol Program. May gabi dira kay Madam Nining Mugar. Kamusta si Kwan? Si Mr. Mugar. Kapaurok-urok. Mario kagmanang Linda Berdifrado. Kay Roming Guanson dira sa Manago, mailan dira nga pagpaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Kay kumpare ko Stephen, kumare ko Angel Uy, may gabi, ihado ko Chick, kay Toto Samuel Uy, Mr. and Mrs. Luri Uy and family, dira sa area sang barangay Takuling, baga paurok-urok di sila. Si Maninay, Nene, Fe Kampanya, kabugtaw pagalio. Si Ihada Bratsky Bilio. O
Gamonitor ang akong gwapang iha daw si Bratsky Villo. Dito sa bang siyada kung man nga pungsod man. Gapaurok-urok in Sagliong. Si Toto Eugene Adjong. Wow, gamonitor siya. Aga pamatig sa atong sini program. Ang mapisan nga hepe sang Ibi Magalona, my good friend Police Captain Wilfredo Binuman Jr. Salamat gid sa imong mga pagpaurok-urok ha. Toto Paul Fernandez na mayang gabi ha. Ara kagigiliga paurok-urok da ha. Si Brian Pahilan da. Ara man siya. Si Jenky Dagia Montelibano Mirais bawatiway man ni untat nga nagapaurok-urok. Si Nerona Travarihida. Si Benny Duran Cernal, araman siya. Si Maki Jasnis, aragi ka porok-urok ko. Si Roth Galero Solina Pinobes may gabi, kay pareta classmate Regino Bisda, kakainday Eliza, sa mga Hinobis family dira sa Tabaw Valladolid, may nga pagpaurok-urok ka. Si John Bilonyo, araman no si Davey Minor sang sipalay ti aragid pero may kaya urok-urok sa aksyon patapos hindi Richel Galuyo harap man siya kapaurok-urok gid si Joe Fox ni Pomoseno ang akon best friend man sa police station number 10 na ang mapisan nga hepe sa police station number 10 si Police Captain Armelin Vargas. Ma'am, good evening da. Ano nga paurok-urok ka? Pamati man sa saksyon na night patrol programo. Si Police Major Romeo Vargas man, dira sa Carlota. Para siya paurok-urok mangliyo. Si Rosemary Yanson Hongko araman. Kapaurok-urok man si Rosemary Yanson Hongko, si Arvin Susana Benny Bautiara gid siya. Hindi man kompleto kung hindi man makapaurok-urok sa aksyon na night patrol program ba parami na sila. Sige, dugangan tatulbak sa balita halin sa report na Aksyon Roger Gotib sa Ilwanta si Aksyon Percival Villamor. Naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Aksyon Percival Villamor. Line number 1 sa report first. Good evening, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric Kagal, subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol, naglibot kita sa aton area of responsibility, nga sa diin nagalantaw kita sa nga aton nga mga kauturan, nga bantay kag naga-observe man sa ginatawag naton nga enhanced community quarantine. So kagina dito sa may Moises Padilla ato nakita pag kadto sa aton nga mga kauturan dito sa may banwa sa nga Moises Padilla nga sa diin nagahimo sila sa ginatawag nga social distancing. So ginbutang dito sa aton nga engineer sa nga market engineer nga sa diin may tagsa-tagsa ka mga pulungkuan nga isa ka metro ang antad ang tanan nga mga kauturan naton nga nagapangumpra sa among tinda nagasunod gid tag anom-anom ang sulod sa market kag anoman ang nagagawa kag dito naga-observe kag sunod gid sang aton nga mga kauturan ang ginatawag nga social distancing kag sa may checkpoint man, hindi kasulod dito ang wala sa ginatawag nga quarantine pass kag ginapabalik sang aton nga mga BPAT members kag pulis nga ginbutang dito ni Police Captain Ansel Lumandas, Chief of Police sang Banwa sang Moises Padilla. Kag nagbiso kita dito sa Barangay Montilla sa Banwa man gyapon sa Moises Padilla sa ibabaw nga porsyon malapit sa Makagahay. Dito nagapangusisa kita kag pamangkot sa kay kapitan nga sa diin ang
area dito matawhay ang among pag observe man nila sang ginatawag na COVID-19 pag sa pagbantay man sang among lihok action Eric. So dito nakita naton nga halos tanan nagasunod man sang ginatawag nga social distancing labi na gid sa motor wala sang nagabiyahe ang amo nga mga habal-habal nga sa didto sa barangay Montilla. Ginasunod gid sa mga kauturan kag nagalaom sila nga ini matapos tub-tub sa 14 days nga pag-quarantine nga gipapanaog sang aton nga gobernador sang Negros Occidental. So ginalauman nila nga matapos na ini agud maunumbalik sa normal kag magabalik man sa normal ang sinalayo sang aton nga mga kauturan. So ginalauman nga ini nga mga lihok sa pagbantay sang COVID-19 mangin madinalagon nga wala sa magasulod nga virus sa tagsa ka mga barangay kag munisipalidad sa aton area of responsibility. Report live gikan dire sa Tampangas Central Negros para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa action Percival Villamor, report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kilaksyon Percival Villamor live report gikan sa Central Negros. Ato sa lingala Carlota PNP Correctional ring report ni Aksyon Percival. Ginadulo naman sa inyo sa kalwan sang DTX 500 capsule para sa kompleto nga management mula sa nga liver detox. Magtumarka na allowed sang DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may arag na tawag nga detoxifying compounds. Bali mo sa nagaserbi nagatinlo sa ato sinidugo kag atay. Ini man ay may mga antioxidant kung may ginatawag lang active ingredients nan phytochemicals, antioxidant, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. So para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Magabi nila kay Nining Mugara, no? Ang ginatamya lang ko nung tanang mga opisyalis ng Bago City. Ang panamya o haling kay Nining kakay Laling Mugar. Ay, puwerti. Puwerti nga paurok-urok ni Laling kag ni Nining Mugar. Si Inday Janil Hosal Hayuna ti arasa ka paurok-urok. Saman silingan si Ramsky, ga monitor gid. Migo ko Dennis Rubicara, ga paurok-urok gid. Si Ma'am Fatima Irisgo. Ma'am, good evening. Kay Polding Mendoza. Kay Astrid Alilain Vargas Mendoza. Gapa urok-urok siya. Engineer Arthur Normandy, Joe Arturo Santander, Joe San, Familia Miraflores Cacuales, si Chocoba Barangay Napoy Kabangkalan City. Halina kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales San Qatar. Rex Mas Bacolod, Erwin Tulmo, mayo lang pagpa-urok-urok. Galvez Family sa Barangay Dilao, Bago City, haling ina kay Joe Galvez. Si Mami Elsa Very, Bradji Dilang, Toto Buknoy, Josel Very, nagapa-urok-urok, gid as always. Halin sa report ni Aksyon na Percival Villamor, Nonoy de la Cruz by Balosman nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon!
Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon de la Cruz, line number 2 sa report. Noy, good evening, please come in. Action Direct, mayong gabi guys, ito palamati sa Action Radio Bacolod. Report ka ito madala sa sining tinion may angot ini sa kampanya sa aton pulis no, sa Banwas ang Hinubaan. O isa pa yan nga sa busi dalom sa enhanced community quarantine ang aton lugar. Ang mga tao daw pahimuyong tuod sila balay. Pero may ara man pilang yapon ka nakalubag sang kasuguan no, kaangay sa tong gidakop nanday Police Major Clifford Batadhay nga nagampang sang tungits kasi probasyon wala sila ubadhon pero ti kumabawal ang sugal ang pulis ta wala mo yun sa Banwas sa tao nga nagampang sang tungits no o kung nagasugal kag pasakaan gini sila sang kaso. Dari kisubog daw wala pa siguro kiti bangod man sining COVID-19 no. Ang mga korte dito sirado pula. Pero ang balita nga nakuha naton nga gindakop gini ning tatlo kag pagapasakaan gini sila sang kaso. So panundom ini sa aton mga kauturan ang bisan may ara subong sa gilato banggit nga problema ining COVID-19 ang police file ang nagpahimuyong no. Padayon sa pagkampanya para sa nag-operate gyapon sila no sa anti-illegal gambling kag kumakita ka nga nagapanahor bisan tung isanda o nanon lang nga klase sa panahor sa baraha pagadakpon kagid. Diri naman sa syudad sang Sipalay ka masako na sa karon no mga taga barangay paagi sa pagpatigayon sa pagpanghatag sining form parte sa ginapaabot nga pamalang kung ma-qualified sila ang pila naton ka mga pumuluyo makaangkod man sining ginatawag na amelioration ang dire sa aton sa Western Visayas tag 6,000 kli dinako mga bagay nga mabulig sa mga utod naton nga maka-avail sini no. Sa payan nga sa mga barangay official sa karon daw makapoy-kapoy sila kag kadamo sa mga reklamo sila nga nabaton o kung ginapatuhoy sila parte sa pagpinag-aayos sini kag kung gabay katapusan nga pamang action Eric kung sino lang maka-avail sini kag kung sino bala ang ma-qualified no sa sining amelioration o kung ining hatag na bulig sa gobyerno para sa mga utod naton nga wala na makatrabaho, wala na income sa karon o kung napiktuhan ang ilas din nga pagpangabuhi bango sa sining ECQ, inong enhanced community quarantine apektado ang atong mga kauturan no. So amo ning report nga to madala sa sining parte sa pagpatigayon man diri sang pagpatrol sa atong pulis kada gabi kag bisan adlaw wala naman sang natikayo nga nadakpan nga atong mga kapulisan nga nagalubag sa curfew o nano pagid nga mga kasuguan Action Eric. Ang report ka ito madalas sa sining tinion sa Gapon direkta kita nga nagapalayag diri sa atong area of responsibility. Gikan diri sa syudad sang Sipalay. Ini ang inyo ka-aksyon, Action Nunoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Salamat kinaksyon Nonoy de la Cruz live report dara sa may Southern Negros Occidental. May gabi dira kay Pretty Mahilo, Mr. and Mrs. Loie Di Paula and family. Mga Dungganon boys dira, good evening lang. Sa kay Soriano A. Daimich Sugar Colt. Natamyaw niya lang si Arlo Soliban kag Alano Soliban. Kay Sir Benji Hiron and family may gabigid kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Pamati diri sa inyo palatuntunan Action Night Patrol program sa Martes Santong edisyon. Maninoy maik ni Manila Chari sa labasyon da may gabigid Maman sa kay Manong Emil, kakay Manang Nilida Lopez and family, stay at home para avoid COVID-19. When we come back sa ato sa inyong pagpawa ng balik, report na Action John Diaz, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalaw.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng 8. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Babalik tiri sa ato nga pagpangalagat balikanta si Aksyon John Diaz sa Retibulo Cinema Aksyon Balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon John Diaz sa balik report. John, please come back. Actually, as of today, nagdangat sa some mga persona ining mga ginpasakaan sa kaso sa mga kapulisan sa Police Station number 8. Amo ni sila nga sama ang naglapas sa Executive Order o kan Article 151 in relation to Executive Order number 22, Series of 2020 Action Electra. Sa Sunday, isa ang babae, 8 naman ang lalaki. Ang 3 ang ilanadakpan sa area sa Purok Size, Magsungay, Barangay Singkan Airport, Surad Sang Bacolod. Sa Magsaysay Checkpoint area naman, mismo sa may Barangay Singkan Airport man, isa ka persona ang ilanadakpan. Sa Tubang, San Florenceville, Dalan Araneta, Barangay Panukoy, isa man ka persona. Sa checkpoint area, sa may 7-Eleven, sa may Barangay Singkan Airport, Surad Sang Bacolod, isa man ka persona action erect sa area sa Purok Neptune, Barangay Singkan Airport, Suradsang Bacolod. Doon naman ka mga persona kag sa area sa Purok Talaba, Barangay Singkan Airport, Suradsang Bacolod. Isa naman ka babae ang ilang lakpan. So kay Police Major Charles Sever, ang Station Commander sa Police Station number 8. Ining nasam ka mga persona ang ginpasakaan na sa nagakaigong ang kaso action erect, and ang ibang din ko sinulat pa nga ang arraignment kag ginaulat na ng pinakamuma proseso of Solarek. Pero sila, yara sa gusto ng facility isang Police Station number 8 para sa nagkakaigo naman na disposisyon. Update ng Solarek, karoon ni gabi sa itong pagnambiho, ginaasa ko si Police Captain Richard Paritong, Station Commander sa Police Station number 3. Pero ginkalipay niya nga 0, pasubong ang ilalagakpan ng curfew ang pagambalan. Pero kung padang-udamo, tibay makaperde karoon ni gabi sa area sa Station number 2. Kaya di pagkanto na tutok sa Solarek as of 10:15 sining gabi, nagadangat naman sa 15 gedman ka mga persona ang ilalakpan ang kalabanan diri area sa Barangay Otso nila sa Purok Narabaybay na galing action kagin pang dagit dala sa station number 2 sa aton nga mga kapulisan. Gina-check na to kami sa digto kaina nga isa ka personnel sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw dakpan kaya sa aton man nga mga kapulisan.
Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan, may pahabol pang greeting. So, sa kay Berna Flor, Icol Mateo Mayong Gabigid, kay Tuto Ernie Morales and family, happy listening. Sa kay Joby Damasco and family, paring Armando Cabiles and family dira sa Canada. Of course, sa kay paring June kag Kumarita Ronalyn Solinap sang RG Sol Roofing dira sa siyudad sa Carlota, happy listening. Stay at home para safe, layo sa balatian virus COVID-19. Pagi sinibano nagsulat patrol program kita magatakop temporaryo kita magabalik buwas Miyerkules Santo hasta na lang sa Miyerkules Santo ha. Ang nagsulat patrol hasta na lang sa Miyerkules Santo, balik dason Lunes. Kaysa Huwebes, Biyernes, Sabado, why kita Action Night Patrol program. Okay? Ato sa mga patrol, unit reporters in action. Palagad karong gabi sa kay Action Roger Gutib, Nonoy de la Cruz, Percival Villamor, of course, Action John Diaz, Action Niño Bugin, ang ato kapiloto sa Patrol 3 Nevada Patrol, or Patrol 2, Crossword Patrol. New Center Action on Defensor, back-to-back kay Action Edenaboso. At ang technical partner diri sa studio ay Master Controls Technical Side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup Security Guard Tunugbanwa, back-to-back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talok sila sa bago, si Broadcast Engineer Bernie Villacana sa Batang Suway, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Si Nini Liliga pa, urok-urok pa Sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, si Ana Andrea Famuswara, pagkapamati. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista, ayaw gid magkalipat. Antes magtulog, magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.